Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upods atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Komprehensibo, wala sang may ginapasibo. Today is Wednesday, Merkules kita mga kaaksyon nga presentation Agosto 10, 2022. Aton man pagabalikan ang aton man nga kasaysayan. Amo man nga adlaw mga kaaksyon August 10, 1898. Amo ning adlaw mga kaaksyon kung saan ginbunag, ginbata ang ginakabig the longest serving senator. Ginakalawi ginagserbisyo bilang senador sa pungsod Pilipinas mga kaaksyon. Amo si Senador o kung anay Senador Lorenzo Martinez Tanyada. Kabalugi ko sa ton nga mga katigulangan, ilabi na sa mahilig bala sa history, mga genyalo, drama kakson. Kilalang kilalagid ining si Lorenzo Martinez Tanyada na isa sa pinakasikat nga senador sa pungsod Pilipinas nga nagpangalagad sa sulod sang 24 katuig. Si Tanyada ang ginakabing nga grand old man of the Philippine politics. Mangod mga kakson, gindidekar niya ang iyaman nga kabuhi sa pagserbisyo sa pungsod Pilipinas. Agod mapakagbato ang ginatawag naton nga nationalism, ang independence kag sovereignty sang pungsod. Ining si Tanyada mga kakson, isa man sa mga nagpanguna, agod nga mapangapinan ang kasaysayan kag ang kahiluwayan sang pungsod Pilipinas batok sa dictatorship sa itong 1980s mga kakson. Labi na ang iyang pagpakigbato diri sa diktatorya sang administrasyon ni anay Presidente Ferdinand Edralin Marcos Sr. Nanging kabahin man si Tanyada sa pagdesmantle kung pagguba sining Subic Naval Base sang 1991, ang pinakauling military installation sa mga Amerikano sa pungsod Pilipinas. Sa ikadlawan sa 1986, si Tanyada nagbaton sa Philippine Legion of Honor, amo ning pinakamataas nga pasidungog nga ginhatag sa pungsod Pilipinas. Ini mga kakson ang ginhatag sa iya ni anay Presidente Corazon Aquino. Ini matapos siya ginpakigbatuan gid agod nga hindi na magbalik ang tropa sa mga Amerikano diri sa pungsod Pilipinas. Si Tanyada may isang mga kabataan, isa diri kilalaman ang anay kongresista nga sadto nagpapili man bilang senador nga si Attorney Erin Tanyada. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasibo. Mayong hapon na kung inyo alagad sa kanginan Aksyon John Diaz kagkaron diri kita sa aton mga pangulong dinalan. Aksyon John Diaz, balita nga patas. Kagkaroon sa atong pangulong dinalan.
Nano ba lang mga balita nga dapat inyo mantihan man sa aton nga pagpangalagad diri sa aton palatuntunan Action Report Afternoon Edition. Balita gikan sa Bacolod City Government Center kadurong ni Action Dale Salazar. Oy, kapin apat ka mga lugar ginatan-aw nga pahamtangan sang Bacolod Night Market. Ako am very much in favor kahit idamo na gidman nga mga local government units ang nag-implementar sang night market mga kaaksyon, and it has been successful. Even sa ibang mga pungsod gani is trending ini mga night market na ginatawagan. Kabalo ka handong wala labot sina kung gabi ang ambal ba permis mga negosyante mas maayo kung buhi ang negosyo kung gabi. Kaya para ang negosyo hindi lang halin sa bilog nga aga, mas maayo kung may ara pagid kung gabi mga kaaksyon. Hindi ko na mo sinimatabo nga bisan gabi may mga negosyo pa nga ginahimo. At least diri kagid makasiling nga sige-sige lang lakat sang kwartang pagtiyog sang kwarta diri sa pungsod Pilipinas. Labi na diri sa Bacolod City kon madayon gid man ining ginaproponer nga pagpantang sang night market ining nga apat ka mga lugar mga kaaksyon nga ginapili ani kon diri gid sa apat ibutang. Sa ato naman nga headline number 2. Oy, may isa na naman mga kaakson ka nagluntad nga engkwentro. Sinigidamang adlaw daman sa may barangay Buena Vista. Sakop ini isang syudad sang Himamaylan. Sa tunga naman sa tropa sang mga militar. Kag-rebelde nga grupo. Inisang report nga aton nga nabaton. Ini mga naka-engkwentro sa mga rebelde do miyembro ini mga kaakson sang Central Negros 2. Sang CPP in NPA. Dugay-dugay may kaupod naton ang commanding officer sang 303rd Infantry Brigade, Brigadier General Inocencio Pasaporte. Ibalo naton ang detalye sa diri mga kaaksyon. Kip man anong panalawan diri ni Pasaporte kay digto sa may Calatrava. Naging patay to nga isa ka negosyante pero ting alegasyon doan ay asset kuno ni ka mga militar. Sa ato naman nga headline number 3. Ay, may hold up na naman nga nagluntad sa may banwas ang Mursa in broad daylight pa. Temprano mga kaakson. Agaya, alas 10:30 sang aga, nagluntad din yung kuwantro dira sa may barangay Kansilayan sa may banwas ang Mursa. Tidwa naman ka mga delivery personnel ang na-hold up. Sining tatlo ka mga sospetsado mga kaakson. Kamba diri sa pulis madibati naton. Sa mo sila kuno kapang tira hindi lang sa Mursa bisan pa sa syudad sang Bago. Sa ato naman nga mga balita nasyonal. Department of Trade and Industry ginhanda ng IRR para sa vape law. Prangka na yung istorya ko hindi ko kaya paboro siningin pasar ni nga ginlaps into law lang ni Presidente Bongbong Marcos nga vape law Kaya una bes, samakon mo din kayo mo kita yung ang mga progresibo nga mga pungsod nga advance ng siyensya kaya mga pagtuon wala gani yung ginaprubahan ang vape law. Kaya rason nila bisan nano mo kalukit sa nga mga pagtuon scientific study, magsiling ka scientific study nabase ni sa siyensya, nabase sa agama, ginpay dalom sa mas mainit nga pagtuon. Ang ibang nga mga progressive nga mga countries, mga developed countries, wala gani inagpasar sa vape law. Kaya ang rason nila, ni nano mo kalantaw, na wala ka gini mapresentar nga maayo nga benepisyo ang paggamit sang vape. Sa ibang lang nga nagagamit sang vape, wala na yung problema, especially if you are at a legal age. Inyo na desisyon mong ang pag-vape, it's a personal decision. Pero when you say, ngayon mo on mo sa lagi, pasugtan mong pagbaligya sang vape, di karon pati mga minor de edad, magpinagusto man Parimla sa sigarilyo, grabe gani nga patong kabuwis eventually. Kaya ba naton to mitigate ining epekto sa sigarilyo sa kang lawas ang tao. Lalabot sila for economy purposes. Tinga pati ning vape law ginpasara. Pinaka-worst amo sinang unang abutang. Diri sa pungsod Pilipinas ginpasugtan. Ikaduwa ilabay mo lang sa DTI. Ti ano nakaroon ng scientific studies dira kag lantawon kun bala maayo ina ko hindi. Ano yung kasarang sa DTI na tingaging kwaan to poder ang Food and Drug Administration o kung FDA. Bakuna ganin naton ginakwaan emergency use authorization sa FDA.
Ining vape law ay nato hindi ka na maglabay sa FDA. DTI na lang ano na matsagan mo gabaligya ka smagol. May mga senador nga nagperma pabor ni para mapasar ang vape law. Laban lagas nila tanan kwarta negosyo. Ang base isa ka senador sa iyang argumento bisan wala gin pasar ining vape law, hindi ya maputo ang ekonomiya sa Pilipinas kay wala man sa kinalain. Ining vape law lang galing yan naghatag ni kay gayunan para sa mga negosyante nga nagapamintaha nga makapagusto. Sa iban pa nga mga balita mga kaakson, oy ang DepEd ho, plano nila nga islan ang mga outdated nga laptop sa mga manunudlo. Kung wala pa nagwa ang report sang COA, naging pamakal nga laptop sa Department of Education pinaagi sa procurement service ng DBM nga mga outdated ay tiway pa kami nag-i-o sa galing islana. Amo nang problema kung may ala gani may pagwa sa isa ka anomalya do matsagan sang iban do ginagubaan ng gobyerno. Pinantawan nyo sila subong kung why na nagwa ang akusasyon dila kag anomalya na islan ayan ka DepEd ng mga outdated nga laptop. Ibang gawangal nga ginakontra ang gobyerno. Hindi pagkontra that it's what they call checks and balances. It's part of the democracy. Muna kung ginakorek dira, gina-question dira, hindi nila pagkontra. Hinihimo na dahil agod masiguro ngayon sakto o husto. Not to the point nga kontrahon like this ini outdated ang laptop baklon mahal-mahal tapos kini substandard man lang gali kung sa construction pa baga ang ato ng tabon. Di mayo ka na bala Celeron? Sobra pila 50,000, 60,000 ang presyo. Celeron ang imong laptop. Ang dugay do second hand lang gyapon. Action Radio Provincial time las 5:12 na. Aksyon John Diaz sa Action Reports Afternoon Edition. Action Radio. Action Radio Provincial time na 5:12. Mayong hapon Luzon, Visayas kag Mindanao. Welcome diri sa ating pagpangalaga dining Action Reports Afternoon Edition. Sa nasiling na Merkules kita nga presentation Agosto 10, 2022. Subang hapon liwat na makita magadulong sa inyo sa pinaka mga bago madalag ko nga mga balita na tipon sa aton mga Action Unit Reporters, aton Action Correspondent, handang-handa na nga magpatpat kag magplastar sa ilang mga balita subong hapon. Sa kinaandal ako naman ang inyong alagad sa kahanginan. Ako naman si Action John Diaz. Top kita lasais ang takna subong nga gabi. Aksyon John Diaz. Balita na patas. Action Radio. Mayang hapon sa tatarang matag palamante this time. Ibalaw nato ng pinakaling nga sitwasyon sa palibot sa sulad sang Bacolod mga ka-aksyon. Check na to na patrol action hen. Aton nga crosswind patrol or bravado patrol guro lang nga bit-bit subong. May action pa bang Nixon Tao, may action Zil Minardo. Pero nato na bedo medyo nagagalom na naman ang aton nga kalangitan. Nagulugalom mo ng aton nga panahon. Aton nga panyempo do mo nagidman niho. Do kada hapon do alos nagaulan. Kung temprano nami isang tiyempo nagatagite ang init. Pagpataklas 4-5, ara na! Gabira-bira sa mga kakson, gagulgalom na mga kabukiran, no? Wow, amo ginaguro ba sa bulan sang Agosto? May mga mensahe ka mo, lagi nyo padala lang sa aton nga text hotline 0963-757-0874. Suliton ko 0963-757-0874. Sa ato naman nga live, ay si Action Eden, galing duty. Action hen na si Action Eden Aboso gali Merkules nalipat man ko tod sa Merkules si Action Eden gali no. May mga mensahe ka muna nyo padala lang sa aton mga text hotline dara kon sa aton nga Facebook live aton nga live stream mga ka-aksyon aton ni nataga sa igdalopangod sa dili gid lamang madugay. Kagabasahon nato na inyong mga mensahe mga ka-aksyon mga suwesyon mga rekomendasyon kag mga komento. Sige, balo nato ng sitwasyon sa palibot sa syudad.
sa nga Bacolod mga kaaksyon sa amtang ginaulat-ulat na naton nga mga available ang linya sa atong resource person sining hapon. Kamusta yanan ang palibot sang syudad? Ano na yan ang mga sitwasyon sa mga mayor nga dalanon? Let's check our Patrol 1 Bravado Patrol. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Abot naton sa Action Eden Aboso. Action Eden mayong hapon. Good afternoon, Action John. Kaya na naton yung mga ka-action kung ano kapirte kasakit sang init kagina sang aga at maghapon ni mga alas 3. Amo man niya subong action dyan ang amat-amat na nagasungaw yung init pero halin duta kaya nagakabasa na. Ala na? Ari na. Ala na? Nakita mo di gani live sa disubong sa may plaza publika. Ang mga sako, di nga mga tao, matamat, nagapuhag. Kaya makita mo gidi gyapon action dyan ang typical balang nga mga pakulod nun nga nagakabuhi gyapon nga diri nagatrabaho sa plaza gapang sari-sari gapang manicure, gapang tahi sapatos, gapa maniniyot. Gyapon action dyan nga gadate-date. Di ba may mapalapit sa inyo nga, ma'am, sir, picturean pa kamo gawaro nyo lang dugay-dugay. Sobra di gali action dyan. Abi ko kay tungod tanan, may cellphone na. Pwede na lang ka-selfie-selfie kag mag-post sa Facebook. Pero ito yung iban, hambal nila para may handumanan man sila kuno nga base ang nubya magnubyoana sila hindi ba sila maglawig papapicture sila tanay kang ipa-develop para sa ulihi wala dumita na panahon man sa nga uy ex ko dito una sana all sana all hindi man forever Facebook action dyan mga mambal ay 1 year ago kami patugaling nga duha subong hindi na memories ba? Namin mag-action dyan ang ginapadevelop ang picture. Pero anyways, amat-amat na action dyan. Nagabugat man ang dalagan sa trapiko, especially aton mga ka-action, nagahingagaw nga makapauli sa tagsa nila ka mga panimalay para hindi maabtan sa mabaskog nga ulan. Subong man sa pagbaha-baha, karon makuha naman din sila tikang-tikang kag dumafok dance naman sila karon sang likaw sang mga tubig baha kay jutay gamay daan nga baha diri sa palibot sa syudad sa Bacolod mo especially dira bala sa may bahin sang halinda sa may bangga patio action dyan ti may ginakay una nga dalan imbis nga piyak nga lane ang pakadto pakari isa lang ka lane gyapon ti ligat nga si mana madumduman mo nagreport ko sibo amo na diba sitwasyon subong amo lamang gyapon ang sitwasyon wagi pagbag-o do wala gid pagbago do kadugay gid sang ila sining kay uhanay dira pero sige lang at least dumayakita ta sa kalabalaba da sa dos triangle ang guba action dyan do may nakita ang tag-obra do 5 sila guro importante ka sige at least may obra dali kay ti explanation Manila kis abala makalabay ta kag makapulo pamangkot hindi sila tayuyon makatrabaho bangod nga gaulan-ulan for example ang ginguba nila nga dalan simintohon pag nila sundan finishing mabasyada na sila hindi sila kapadayon kay gaulan mabudlayan sila magsigi-sigi ka trabaho galing kita expected naman ni subong given nga may gagwa sulod nga low pressure area may mga tropical depression sa gwa sa Philippine Area of Responsibility ginaano na nila ginaamat-amat lang. Matumduman, Maksyan dyan, may ga-offer ang Office of the Vice President sang libre sakay, diriman sa Bacolod, isang syudad sa Bacolod sa 5 nga napilian ngayon lansaran sang libre sakay. Subong ari distubangan sa Plaza Publica sa dalom sa Police Station 1. Sa aton sinima sa aksyon nga luyag magpauli, nagproblema kung anong sakyan kung malabyan naman isang libre sakay ni nga bus ari disubong sa tubang sang Police Station 1 sa Plaza Publica naga-standby pa kag nagahulat sang pasahero kagina nasugata taman isa sa may South Ceres Terminal ang libre sakay di gali action dyan wala nagasumay gid bala sa mga rota nga parehas na may fix nga rota abing home site or bata or sila kutob sa Malabyan from point to point entry lang yun sila gali action dyan kag kutob sa Malabyan ti pwede lang kakasakay nga libre ang imo sini nga plete titakura na nga bulig sa aton sini mga ka-action bisan one way lang da kayawat pa ng 10 ka pesos diri sa may plaza action dyan ari na nakita naton may mga damo na sa mga banderitas bala umpisa diri sa may do NGC nga design bala
Hasta na dito sa may bahin sang Lopez San Sebastian, may ara na sang banderitas. Although nga ti October, pamanto ang kwan. Pero do sini nga August 12 to 20, may celebration. Asin dyan mo, ining tanduay bala. Ti ginapreparahan naman ni isang aton sini nga local government, subong na aton sini kapulisan, damo nakita sa palibot sang dalan nga naga-roving para mapabilin ang katawhayan kag safety sa aton sini nga magka-aksyon. Nga kalabay kita kagina sa may bahin sang Lacson, pirti ka traffic action dyan. Umpisa pala mga alas 2 ng hapon. Wala ta kabalo kung anong problema, ged. Pero wala labot sa traffic lights. Ara man gani nagagiya. Bisa nagasingki ang init. Nagapainit man ang mga traffic enforcers. Pero grabe, gigyapon. The long strip sang Lacson Street. Pirti ka traffic. Tiyan mo na balon, gidapat sang kuwani sang laba nga pasensya para hindi ikaw mabudlayan. Diri man sa downtown area. Action dyan, tubang sang Cathedral, gapaugat diri mga driver para kahingaga naman sa kaya aton sini nga mga ka-aksyon sa Rizal kagina amuman nagamat-amat pero bisan kadali lang o kon bisan hinay-hinay lang ang dalagan sa trapiko pero importante nagagiho kay para hindi man matak-an ang aton sini nga mga pasahero. Sa aton sini mga aksyon hingagaw lang sa pagpahuli sa aton sini nga mga motorista hingay lang gid sa dalanon kay danlo kay matamat na nga nagatulo ang ulan. Sa aton sini mga ka-aksyon dala sang payong sa jacket sang kalo protection sa lawas tungod nga uso mandaan subong ang hilanat, may ara kita COVID-19, may dengue, may magkipak sa kung ano pa nga mga masakit kag kabudlay nga magpa-hospital subong. Kadamo man sa nalabayan tanga ara gyapon sa guwa sang Corazon Locsin, Montiliban Memorial Regional Hospital, Lacson Street, Locsin Street, action dyan. May mga watchers nga ara gyapon nagata-standby pero ti amat-amat na with the help of the LGU sa coordination man kay Cap Madeline Diaz matamat na niya ang patukuran sila shelter para hindi man mabudlayan ang mga watchers. Sa liwat sa aton sini mga aksyon, halong-halong lang gid sa tanan nga oras. Observation report halin sa patrol, Action Ida Naboso. Una sa balito na sa aksyon sa Bacolod, Action Radyo. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasiho. Aksyon Radio. Salamat gid sa report ni Aksyon Idi Naboso sa patrol. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 5:22 na. Do hindi pa alang-alang pang tiyempo ni Sir Pasaporte kay on presentation siya. Sa iluhan na lang ko aksyonen si number 2 na ito na, no? Ma-inform na si Sir Pasaporte karon kung available sa isulod na lang sa karon. I-check ko na lang mga ka-aksyon si Mr. Rini Santos ang Power Watch. Kay Timmy Arin sila reaksyon na niligad. Kabalo ka mo, very subong trending ang concern sa Seneco, kung Central Negros Electric Cooperative. Pero ilabyan tala na karon ng one bill policy nga ginawa patuman subong sang Seneco. Kung suriin, hindi ba lang mga konsumidor you are given 1 week after nga na-issue abi ang imong bill or the due date probably para makabayad ka makaakson sang imo dira nga balayran. Di ako pagpati kuya, everyone has the right and the responsibility to pay. The responsibilidad na sa isa ka tao nga may balayran nga magbayad. Even if you're a member of a certain cooperative or organization. Ang isa naman talaga concern because we are in an unusual situation or case. Yapon arak kita sa pandemic mo sa report kay ina sang agas ng patrol. Ginpayag diri hambal sang taga Seneco ini ginapatuman nilang policy bangod nga ang mga power supplier nagaantos makuno sining pandemic. Then concern ang publiko wala gantos, ang konsumidor wala gantos. Hambal pa diri ang one bill policy ila ginahatagan sa isa ka semana ang konsumidor nga bayaran ang sukot sa kuryente nga sa matag bulan. Kag kung wala naman kuno makabayad, datagan gilayon sang notice of disconnection kagatagan sang 48 ka oras agud nga masettle mong imo obligasyon. Ano diri ang parinduga naman kag reaksyon sang Power Watch? Lipot ginamang upod naton Sir Winnie Sancho sang Power Watch. Sir Win, good afternoon. Yes, yun. Good afternoon. No? May hapon si mo. Labi na gid sa mga konsumidor sa Seneco nga nagapamati sa imo programa. Sir Win, sa bahin sang Power Watch, ano reaksyon ninyo diri sa ginapatuman subong nga one bill policy sang Seneco, sir? Well, ang one bill policy nila nga gina-implementar
gina-apply man lang na sa mga pigado. Sa mga lagko, abi ang mga malls da, nga hindi kabayad. Ang local government, sabi, na minilyon ng utang. Nga hindi man nila mautang sang suba, i-apply nila ang one bill policy. And then, in fairness bala, John, ang ila sinibala nga policy sa siniko, double standard mo. Nasukot nila kita sa one bill policy tungkol sa utang ta, inibla, sa kuryente. Tingutang nila sa aton nga, ang refund, nga promisa nila sang June pa to nga i-implement nila kuno. Sa subong way man, tani kadungan sa ila one bill policy, timuin Manila ang over-recovery itong tawag, overcharging. Overcharging. Para at least may konsuelo man ang konsumidor nga kung maka-rebate siya dabi mga 200, 250 o 150. Dako na iya nga bagay sa iya mo. Muna nang lain sa ila kay may standard sila yung na-implement sa ila kaugalingon. Pero sa konsumidor, lain naman ang standard nila. Kay tutuod lang, dapat ani sukton tapan nila sa cost of money. Tano pa to ang ginasiling nila nga refund? Di dapat may interest na ya. Di nagsiling sila nga implement nila kuno June gin-announce to ni engineer I think Pulientes. Di tapos after that why man ang bati ko naman nga gin-apilar naman nila kuno. Di tani hindi sila bala magambal. Tiabi ko Sir Win sila nagambal nga refund nila tapos i-appeal pag ito nila. Di amo na kuno na muna nga wala kuha na ma-implementa. Di mabalaan ta na kay sa August 18 may public hearing no. Ang committee ni Councilor Calao Consibilia, no? Committee on Energy, kadungan sa kay Councilor Al Victor Espino, Committee on Good Governance. Idirata na i-brought up ang mga issues and concern no, sa Sinico na subong nagainit no. Particularly dala na naabi ang refund. Kaya kung tanaw na ton sa nagligad lang I think na July 29 gitagaan ni award ang kuan mo ang Sinico sang niya. Hindi lang ko ka-specify gid. Ang award Sir Win is lowest residential rate award. Di magsiling siya nga lowest residential rate award in Western Visayas in Visayas gid ya. In Visayas gid. Visayas. Di may nabalaan ko yung nga distribution utility sa Iloilo nga 9 pesos per kilowatt hour lang Ang aton diya 14. No? Di tapos mambar sila nga lowest Sinico. Come on. So kinanglan nila man bala nga isisaon no kung nagakabagay ina. Ang niya naman niya nagatag sa award. Wala igin tanaw nga sang July 12 lang nabaton ko sang Sinico kang nabaton ko man kaya ko ang complainant nga gin patawan ni sang 30-day suspension ang sila ka mga members sang board of directors. Kaupod ang former GM acting general manager kaya nga ako na way man ko nagakahisa sa ilas ng award kundi bago lang kamo na suspended gintagaan naman kamo award no because John ang award sa bagay hindi ko achievement mo achievement for excellence. Ang bumangkot ko sa Sinico management, pati sa mga board of directors, are you happy with the award? No? Ang voting ganun, credit should be given where credit is due. Sagti kung magsili ka ng award, worthy ka ba lang sa award? Bumangkot lang ko sila kung are they worthy, no? Bago lang sila patawan sang 30-day suspension, for simple neglect of duty. Nevertheless, bisan simple neglect na may violation gyapon. Si doon tingala kuya nga may award dapat mangputo ang NEA. Okay. Sir Win, yes. balikan ko Sir Win, ang sa concern sa may one bill policy. So do you think Sir Win nga dapat untaton ang implementation sini? Tagaan lang nila sang ginatawag ining due consideration, no? Ang mga tamaan gidya bala ka kapigado no nga mga hindi na gidya kasarang si saon mo nila no kay di kana mayaraman siling nila na consumers welfare desk no but kung nagatrabaho na tagaan nila dira sang evaluation no kung nagakabagay bala nga
anay, no, hold in abeyance na yan sa time nga kapirmahon mo siya sang promissory note. Pero ang rasunan kanila nga nagapanukot sila kuno say base way na sila kwarta, no, nga inugbayad sa power suppliers o kung ipanwildo sila mga tao kay man subong John to regulate ang financial accountability sang Sineco mo. So, buot silingon, sir, when do you agree with the statement of former Councilor Wilson Gamboa nga may financial struggle ang Sineco? Hindi lang kay financial struggle, financial hemorrhage. Kaya Reo John, no, ako natutuod lang, number 1, nag-loan sila 100 million in a reputable bank, I think in Bacolod City. Anong purpose ang loan? Ikadua, sino mabayad sang loan? Hindi lang mga konsumidor. Siway kasi ako may kabaloaw nga nag-loan gali ka mo. Ikadua, may ginasukot na ang Kitco Salcon sa ilang differential billing. Atong sa ilang notice of default. Ang 200 plus million? O, 238 to. 238 million. Di kung magdaog karon na ang Kitco Salcon, kaya ang Kitco Salcon sa tutuod lang, hindi mo man madali-dali. Kaya man ang Kitco Salcon, I think, is a national electric company sang South Korea. No? Kung magdaog abi ang Kitco Salcon, sino mabayad? Kita naman. Ikatlo, may balayaran pa sila sa Labor Union. Dati, nanaog na ganing rate of execution mo, John, na nagasiling bayaran sang Sineco management ang economic package, no, sang Labor Union sa ilang collective bargaining agreement. Sigin para tipay pa nila sang nagligad nga agma, no, annual membership General Assembly. Tapos abot sinaya may may controversial pagid nga issue. Ang 54 million na performance band o kung security band ng Kitco Salcon, gin-forfeit nila, no? Ibutang sabi, gin-forfeit gid Manila, why na problema kami rason man siguro. Pamangkot lang namon, di nagadtong 54 million, intact pa ng 54 million. Okay. The consumer yun deserves to know, kaya nga kaya itong manayan kooperatiba. Kumbaga sir, ang punto mo diri sir is tani kung before ginstick to ni implementasyon sa no bill policy, sigurohon anay nila ang financial stability, financial transparency is aware ang public, no? Hindi pag ibalik sa publiko ang hassle. That's correct, no? Kaya imagine nila yun ang award. Ang award nila nagasiling na kuno nila kuno, I think the word is prepare nilang interest ng consumers without sacrificing the financial and operational viability of Sineco. Kung ang inyo financial viability, wala nyo rin sacrifice nga nag-loan ka mo. Amo lang na, diyan pamangkot, no? Kag nga ang systems loss na ginasukot ninyo sa amon, sa kurente nga wala man namon magamit, applyan nyo pa sang value-added tax. Sa nawabla, John, kung ang isa ka commodity or service is not used or availed of by an individual, wala ka sang right ang gobyerno nga patungan mo na sa ninatawag na value-added tax. Huwag mo magamit mo. Tiya mo na yung practice sa Sineco. Sa totoo lang ganyan, mga senior citizen, kita pa naga-subsidize. So, tanan-tanan lang, pass-on charges na lang. So, antis ninyo, i-fully implement ang inyo ginatawag one bill policy. Tanawan nyo man ang idan nyo policy, black and correct, para bila nga mga inconsistent ka mo sa inyo ginasiling that the best ang Sineco, no, sa mga iyang mga performance, no, which of course I disagree yun, no, sa mga pronouncement nila. Okay. Sige. So when balikan lang ka tomorrow probably kung further pag-discussion regarding Sine, kung may mga reaction kita makuha sa ibang pagid nga sektor. Thank you so much, Sir Win. Good afternoon. Okay. Salamat. Good afternoon. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Nabatihan si Mr. Winnie Santos sang Power Watch. Magabalik ang action reports afternoon edition pagkatapos gilamang Sine. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingala mo sa mga pasunib lang. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyang binaluhan ay tiro sa mga katapos-ang pinayakag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, timbangan sang katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuha sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi, makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman, may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani
kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwedeng ilamhit o kon ibanyos sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto, ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag daon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa daon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Mga ihibad... Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa aga, tubtob sa udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga Syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story.
aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Aksyon Radio! Sa maulanong nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kag iban paggid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig pirmi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Johnny Diaz, balita na patas. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasiho. Action Radio Province Standard Time na 5:49 na. Mabalik diri sa atong pagpangalaga diri sa Action Reports Afternoon Edition. Ang regular nga pag-supplement sa Life Extension Vitamin D3 ang may dako nga mabulig maka-aksyon sa pagpaganagan sa pagtugas ng type 2 diabetes nga balatian kag komplikasyon sini sa ato naman nga lawas. Kay kung sufficient ang level Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi,
isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! May koneksyon na mahigko akolon sa manubong nga immunity sa manason ko nga prone sa madamong nga balatian ng tamo manggod sa mahigko nga akolon kag indi. Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari next mga kaakson, ang pinakaunang ready-to-drink coffee product nga may Life Extension Vitamin D3. Anong kinalain mga kaakson sa Life Extension Coffee Mix? Ini mga kaakson may Life Extension Vitamin D3 nga 200 IU nga makuha nimo sa kada inom mo sini. Life Extension Coffee Mix, manamit nga sahi sang kape. Sige na, action na, okay lang. Anyway, ang report nga itong nga nabaton mga ka-action, may isa ka-enkwentro nga nagluntad kay nagilamang sang aga. Mga pasado las 10, pero ti ang exact time sini, wala pa na-confirm sa Philippine Army. Pero based sa report nga itong nga nabaton, nagluntad mga around 10 a.m. mga ka-action dra sa bahin sa Barangay Buena Vista sa may sulad sang Himamaylan. Ang impormasyon nga itong nga nabaton, may isa katapo sang rebelde nga napatay bangod sila nagluntad nga enkwentro pero yet to be confirmed sa Philippine Army. Manot aring linya bala kung available si Brigadier General Inocencio Pasaporte ginatingwa naton mga kaakson. Pero subong tido ng alang pa kaya aton impormasyon nga nabaton hindi sila may ginakandak nga presentation sa isa ka conference. Even si Captain Apitong, Kim Apitong sa 3rd Infantry Division, wala pa man siyang kompleto nga detalye may angot sinidari. Ang impormasyon nga nabaton, may nakabaton gilamang sa report ining 94th Infantry Battalion sa Philippine Army nga nagabase dala sa may banwa sang Ayungon sa Negros Oriental nga may mga presensya sa rebelde sa mga lugar. Sa pagkandak nila sa combat operation, dito makakson kag na kaengkwentro sa mga militar ining rebelde nga kabahin sang Central Negros 2. Ang detalye sila karon natin wala naton nga makuhaan gid sang update ang Philippine Army. Mga kababayan, kalalakinan, kagatunga-tungaan sa pagpaulisin tag sa kamapurian, inigid pagkalibatan, dapat kinluan ang kalawasan magpanibin, magilamos, o kung mas maayo kung This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung Tinaboso, mga balita nga natipon sa patrol subong hapon. Kaya na lang alang ang aton nga resource person. Anyway, okay lang gina. Check naton section Eden Aboso sa patrol. Ano ba mga balita nga natipon sa aton nga patrol mga kakson? Nagaulan pa bagyapon sa palibot sang syudad. Inyo the area, check attendance ka mo sa tuntunan nga matag paramati. Yari ang aton nga patrol. Action Eden, maling hapon. Action dyan, padayon nga ginapaydalom sa ikaduha nga booster shot batok sa COVID-19 ang mga persons deprived of liberty. Subong man ang mga personnel sa Bureau of Jail Management and Penology. Sino ka BJP Region 6 spokesperson Attorney Jairus Anthony Duhilio nga sa karon, base sa record kahapon nga adlaw, may 3 kapaniwagong nga kaso sa COVID-19 sa mga PDLs kag iniamo ang mga active cases man. Dugang pa ang 3 ang mga bag-o gincommit gikan sa pasilidad o kon gincommit sa pasilidad gikan sa mga police stations. Natalana naman nga magpaydalom sila sa 7 ka adlaw nga isolation sa Ligtas COVID Center sa siyudad Santa Lisay antes idulong sa ila Jail of Origin. Suno kay Duhilio, matapos ang 7 ka adlaw sa COVID Center facilities ang ahensya ipaydalom man sila liwat sa 7 ka adlaw nga isolation sa ila Jail of Origin antes iimpon man sa iban nga mga preso. Balita gikan sa Patrol, Action Eden Aboso. Una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radyo. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino.
Ang ini nga balita ginudulong sa kaalwan sang Tanduay Light. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, balita na patas! Action Radio Philippine Standard Time na 5:59 na. Maayong hapon lang kay Ma'am Cecil Bikbik. Good afternoon dira. Nagatalitilang ko no sa ila sa may Yellow Bill sa may binubuhan. Ma'am Christine Sores Amador. Good afternoon. Nagamonitor sa Senda Carmen sa computeran ni Bebot Amador. Ma'am Marilo Travilla Catinoy. Maayong hapon. Sir Eddie Laus. Ang padra kay Nana Isabel. Good afternoon. Sa Senda na kalang sa Family Sarabia Talento, maayong hapon man. Ma'am Ana Sinoro, Ma'am Marilo Baron, oy Ma'am Christine Menyes Villalobos at Tia Kim. Kagawa din Bongjo Campo, Ma'am Rochelle Fulgencio Susana, Ma'am Nida Bilyote Olarte. Good afternoon, dara mo man kay Ma'am Jean Sulgon.
kay Kapitan dira sa may binubuhan balap. Ma'am Homa Lumina, good afternoon. Ma'am Inday Blasa, maayong hapon ma'am. Sir Restituto, good afternoon. Si Ray Flores Barrioga, Sir Doy Artur, Ma'am Lorna Delencia, good afternoon man. Action Radio Philippine Standard Time na sa isang gabi. Evergreen Herbal Capsule, ang pinakabago kag pinaka-epektibo nga herbal food supplement capsule. Ang Evergreen Herbal Capsule mga ka-aksyon, amo ni nagabulig. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Lapaw na kita sa panahon mga ka-aksyon. Karoon ng update ni Angot sa nagluntad ng enkwentro. Bantayan sa Pinakaman News and Public Affairs Program sa Aksyon Radio Bacolod. Salamat, Gid! Inyo na batihan ang kabugusan ng pagpangalagad sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Merkulis kita nga presentation. Agosto 10, 2022. Salamat sa aton nga patrol. Ato naman nga Brabado Patrol. Aksyon Eden Aboso. And Aksyon Papang Nixon Tahoma. Aton nga News Center. Aksyon Undefensor Lisay. Di naman sa Studio A Master Control sa aton mga technical side. Upod nato ng puwersa na Aksyon Henry Espolgar kag Aksyon JM Baikina. With the 3 people from TUP Visayas. Sa kinaandal ko naman ang inyo alagad sa kahanginan na kalaman si Aksyon John Diaz nga nagasiring ang katapos ng media magaserbisyo sa inyo sa tion sang kalibay kasubuokon kabudlayan man hindi ini ang panghampang ang amon ang kamatuoran gid lamang. Good luck Philippines, peace to the whole world. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Uy, 6 PM na. Umalis na si...